K5, lalaki nga may asawa na, arestado, kopo na niya, tiko nga ginahigugma. Masobra 1 milyon nga balor sang ginapatian sa bu na kumpiska sa distrito sa Molo. Sir, kapamasyar na po niya. Ay, sino ka kapamasyar? Tang? Ano relasyon yung dua? Live-in eh. Oh, di ka balo asawa, yan ako na lang. O tumal, anong gustawa yun? Nauton ang tiko nga pagigugma, kag daw hindi na madayon ang paglabing-labing sa Valentine's Day, kasunod sa pagtiklo sa mga persona ngayon nga Sanday alias Teresa, kag alias Ray sa ginpatigayon nga drug bypass operation, sa diin 1,530,000 pesos ang balor sang ilegal nga droga na kumpiskar sa ila sang City Drug Enforcement Unit. Banda alas 8:30 sang gabi, Pebrero 5, 2024, natigayon nga nabaklan sa police po surveyor si Teresa sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu gamit ng bypass money nga 16,000 pesos sa Zone 4, Barangay San Juan Molo, Iloilo City. Sang ginrikisa na mga arestado, nakuha sa ilang 25 tanan ka mga plastic sang illegal nga droga kag nagabugat sang 235 grams. Sunod sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., hepe sang CDEU, yan payag sini nga nagdugay sa 3 kasimana ang ilang monitoring sa mga arestado antes gen patigayon ng operasyon. Sir, sinong main target din natin? Ako ni si Teresa. Nagbugat siya, more or less 225 grams kaga ini. May market value more or less 1.5 million. Sunod naman sa pahayag ni Ray nga partner niya si Teresa, samtang ginako naman ni Teresa nga 11 partners ni si Ray, bisan nga mayara sa asawa sa sulod sa 3 katuig. K5 nakahulong na karon sa Molo Police Station ang nakaladakpan sa drug bypass operation kag nagapakatubang sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kon Republic Act 9165. Balita nagikan sa may distrito sa Molo, ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.